komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, Hunyo 28. Katapusan nga adlaw sang bulan sang Hunyo, manugtapos ng aton sini tunga sa tuig. Dason bulan, sugod na naman sang dason half of the year, no? So, katasig kayo sa aton adlaw. Anyway, welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapehan sa Aksyon, upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Ang aton sini nga pagpangalagad ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ang available ini sa tatlo ka variant. Ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit ni siya sang natural sweetener ng stevia. Wala nagapasaka sa aton nga blood sugar. So, pwede ka, bisan ma-diabetes ka, pwede ka sa Dr. Alfred's sugar-free nga variants, no? Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee nagabulig ini sa pag-boost sa aton nga memory, nagatinlo sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer. Kaganamo pa sa iban nga mga health benefits. Ang Dr. Alfred's Green Coffee mabakal nato sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Manginom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kag isa pa yung ginarekomendar natin sa inyo, ang Dr. Alfred's Black Coffee. Kay kadamo, iya sang beneficyo sang Black Coffee. Abi ninyong Black Coffee, especially ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagapanubo sang risgo sa matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Nami pa niya sa aton nga atay, nagabulig sa aton nga weight loss, kag kadamo pa sang beneficyo, no? Amo lang isang nagaisanon nga Black Coffee in the market today nga may ara nga mangosteen. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Teka balo naman kamo sang healing properties sang mangosteen. Puerteng aroma, puerte kahamot sang aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. So, mabakal ta ini tanan sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Manginom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Sa liwat, isa ka edusyon naman sa Kapehan sa Aksyon na aton ikadulo sa inyo. Sa karon nga Domingo, mangin bisita naton dire, no? Ang aton sini pinalangga nga congressman sang siyudad sang Bacolod, sang Lone District of Bacolod. We are with us on the line si Congressman Greg Gasataya. Kong, good morning and welcome once again sa aton nga Kapehan sa Aksyon. Aksyon Boy, may agasimo, may agagin sa aton nga mga tagpalabati sa Aksyon Radio. Salamat gid nga oportunidad, Aksyon Boy, may aga sa kanila. Sige, good morning Kong. Kumusta ang aton sesyon sa Congress? Kuan kita gyapon, the virtual session gyapon, ning paagi gyapon online. Nag-adjourn kami, Aksyon Boy, 2 weeks ago. But sige gyapon ang mga hearings. No? Ma-resume naman ang session by right after SONA, which is first or the fourth Monday of July, Aksyon Boy. But kung gapon, ang mga hearings, sige gapon na virtual quantity. Limited ang allowed Congress up to now, as well as sa Senate man, Aksyon Boy. Okay, sige. Anyway, ang SONA niguro, mo man ni sa idol, do virtual SONA man niguro ni Presidente? Ang last namon communication siya mo na gina-consider iti magsona ka nga daan pila ka libo ang Congress. So though it would be a violation sa aton nga health protocol. Ang tapos may rule sa Congress subong na allowed lang gid 25 persons no, sa bilog nga plenaryo. So hindi gid pwede giti sa kongresista pa lang 302 kami nga dang bilog plus pa senador pa so daw kwang gid I think it would be a health risk and
delikado gid Action Boy. So muna correct na siyang punto mo na gina-consider gid nga most likely kuan na gid siya online virtual ang paghimuon nga State of the Nation address ni Presidente as far as sa mga senador kag congressman, no? But with regards to sa kay Presidente, I think he will make the necessary announcement maglapit ng tiempo, whether makanto siya sa House or sa Malacanang or wherever, Action Boy. Sige, okay. Anyway, gusto ko talakayon ni bilang parte sa hagna nga imogin pasar nga magatukod sa Bacolod District Hospital, no? Kaya tama sa akong interesado sini because this could benefit a lot sa madamo nga mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Bacolod, no? Pwede na to mistoryanin ni Kong ano na ini ang status sang sining hagna nga magatukod, magapatindog sa Bacolod District Hospital diri sa syudad sa Bacolod. Salamat, Action Boy, no? Nagsugod ni siya right after nga nag-file ko 3 years ago sang bill bala nga i-increase ang bed capacity sang Corazon Luxin from 400 to 1,000, no? Pag-file ko sa to, kadamo sa aton na makauturan nga nagambal nami ito siya nga layi kiti mas madamo ang maakomodar sa Corazon Luxin. But most sa mga or halos tatagahan nga taga Bacolod are proposing na okay na siyang Corazon Luxin, but dapat diaragin kita sa atong kaugalingon nga hospital diri sa syudad sa Bacolod. So what I did, Action Boy, gilpatapos ko to anay nga nanginlayi ito ang increasing the bed capacity of Corazon Luxin kag sa ginpirmahan ni Presidente kag nanginlayi na siya. Then pag sa 18th Congress, pag pungko naton last July, una gid naton nga isa sa una gid file naton nga bill amo ni pag-establishar sa isa ka tertiary hospital diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So magambal ka tertiary hospital, Action Boy, hindi ni sa siling lang nga clinic or laing yung clinic or pa-check up. This is a hospital nga kumpleto sa tatanan nga medical services, no? OP, surgery, may mga laboratory, so on and so forth, no? So gin-file naton ang bill establishing a tertiary hospital in Bacolod City to be known as the Bacolod City General Hospital, no? Bacolod City General Hospital, Action Boy. Ang purpose naton kung nga nag-file kita sang amo ni ang ngalan abi nang isa siya ka General Hospital bangod sa sini nga hagna, Action Boy, hindi na kinanglan pa nga mag-file ka bill later on sa Congress kung padakoon imong hospital. Unlike sa Corazon Luxin, kundi Corazon is 400 bed capacity. Nag-file kita bill which is nangin 1,000 bed capacity. In our case, in Bacolod City General Hospital, why niya number of bed capacity? So meaning it will be up to the Department of Health to consider kung anong number of bed capacity nga kinanglanon. So mas madasig, Action Boy. So mas madasig ang proseso. Why na hearing nga is Congress, why na Senate hearing, hindi na pag kinanglan ng any bill or any law for that matter. So muna nga, ang Bacolod City General Hospital, Department of Health will determine the number of bed capacity required para sa sining tertiary hospital diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So pag-file nato ni last July 1 of 2019, Action Boy, nag-hearing ni siya sometime November bala, kasi kita magsala. But prior to the hearing and approval sa Committee on Health, ginistorya ko na ni ang DOH during the budget hearing last year. Ginistorya ko to si Secretary Duque kag ang mga in charge diri sa lower management nga mo ang nagahimo sa mga recommendations as to costings, feasibility, design, so on and so forth. Ginistorya ko na sila. And they've committed to us during the budget hearing nga ang DOH is willing na mag-sponsor for the construction of the said hospital as well as
pag-provide sa mga equipment sa Aksyon Boy. So, with that commitment, during the nagpatigayon sa committee hearing sa health, amo tong naging madasig ang pag-aprobar and nakalabot sa plenary 2020 and then approved siya second reading last June and then third and final reading later on. So on the part sa House, Aksyon Boy, tapos na siya. No, na-approve na siya sa House on third and final reading ang ining bill nga tukod sang Bacolod City General Hospital. Kag siguro sa Senate siguro may mga friends kita dira nga ti plangga mo lang syudad sa Bacolod who will sponsor kag magasuporta sa sining bill in the Senate kung no? Two things, Aksyon Boy. It's either nga take up sang Committee on Health, ako rin pabalo ko na ang office ni Senator Bongo, who is the chair of the Committee on Health. No, palapot ko na sa iya nga may bill kita nga na-aprobahan sa House which will establish the Bacolod City General Hospital. So I don't see any reason na hindi siya makalusot sa Committee on Health, Action Boys. So we're very, very positive no, na malusot nito sa Committee on Health. And then, 2 weeks ago, through my staff, nagpalabot sang information si Senate Majority Leader Mig Zubiri, na willing sila na mag-file sang counterpart bill sa Senado. Okay. So, pagkabati naton, immediately ginpadala ko ang copy sa aton sining House Bill and according sa staff ni Senator Zubiri, i-file nila ini by July ang counterpart bill. No? I think may pronouncement man si Senator Migs last, when was that? Friday, but Thursday, na willing siya nga mag-file sang counterpart bill for the establishment of the Bacolod City General Hospital. And he is also very, very positive before the end of the year matapos siya sa Senado, Action Boy. Okay. So after sina padala na sa presidente na dayon, may bycam pa na kung amo na may bicameral conference committee pa. Most likely wala na ni Action Boy kay since ang i-file nga counterpart bill ni Senator Migs ang aton bill nga ginhimo sa House. Okay. No, kay usually the bycam man lang if lain ang version sa Senado, lain man sa House. Okay. So kung ikopyahon, i-file man lang sang Senado ang aton bill na ginaprubahan na ginhimo sa House, i-adapt man lang na siya in toto. I think there's no need na for a bicameral conference. Although kung later on, kung may mga, if may maabot na situation like that, hindi kin man na problema ang bicam Action Board. Gani man. So, babalik ko anay sa sining ginambal yung kay ining bill ni. Ang purpose ni is hindi na kinanglan nga mag-hearing liwat sa Congress kung parte sa bed capacity sa isa ka hospital, no? So amo ning sitwasyon kong, no? Granting abing ang DOH subong magambal nga ang ining Bacolod City General Hospital may 200 bed capacity, sample abe, no? Tapos later masiling do kinanglan ta dudugangan ni munta ni 500. Why na kinanglan magwan? Why na kinanglan nga mag-hearing pa sina? Pwede na nga ma-increase ya anytime sa DOH? Yes, Action Boy. No? Okay. Amo ni sang medyo daw kinalain siningin file natin na bill. Kay no need na nga magbalik ka pa iya sa Kongreso if you want to increase the bed capacity. Kaya mo na-notice ko, Action Boy, for the past few years, nakita ko dira na kadamo sa mga hospitals na increase ang bed capacity, mabalik pa sa Kongreso. And the fast test siguro nga mahimo na, with pila ka libo nga mga bills sa gina-take up. Pinakadasig na siguro na 1 year and a half. Action Boy, di pa minsarab lang oras. Pareho sa mo experience sa pag-file mo sang bill increasing the bed capacity sa Corazon Locsin, how long did it take? Malawig-lawig to siya. More or less, mga a little over a year. No? Until na napirmahan sa presidente. No? Mga sobra 1 year. So, meaning, Action Boy, kanugon sa oras bala. Unlike sining aton yan, kung makita ni Department of Health nga niya, yung Bacolod City General Hospital, subong, for example, 200.
nga pero gaawas na, kapuno na. Then sa DOH lang ma-determine nga i-increase naman o idugangan naman ang sining bed capacity. In that, mas madasig. Kaya sila mismo kabalo. Kasi kung mag-file ka increase ang bed capacity, Aksyon Boy, do galabay ka sa Congress, DOH magyapon nang imo ginapamangkutan, ang imong resource person is DOH. Sila man ma-recommend. Kung hindi sila mag-recommend, ma-delay magyapon, hindi magyapon madayon. So, it would be better na lang na DOH will determine the bed capacity of the hospital. Oo, sa aton nga mga-action ba lang, bed capacity ginhambal tani importante ni sa kaayo mo kay that means para sa Corazon Locsin sa gin-file ni mga bill which is already a law kay napirma na sa presidente increasing the bed capacity sa Corazon Locsin from 400 to 1,000 meaning mas dako ang budget mo sina kung mas dako imong bed capacity di Blakong? Yes, that's correct, Aksyon Boy. Kay magambal ka bed capacity, hindi lang niya nga hilindaan. Hindi lang hilindaan. Technical term ni siya. When you say bed capacity, like for example, a hospital ang bed capacity is 200. So magambal ka nga 200, meaning amo na dapat, meaning ang number of nurses niya, ang number of doctors, ang iyang laboratory, ang facilities sa hospital, can accommodate only 200 persons. And then ang pundo nga ginahatag sa national government is only good for 200 patients. But kabalo kita na in reality, hindi na siya mo nagkatabo. Corazon Locsin is a 400 bed capacity before, but ang gina-admit is at an average every day 746 patients. So almost double. So muna nga ibang reklamo, niya kulang bulong, niya kulang gutok, ang ibang gigda sa salog, ang ibang gigda sa karton, delay ang magpa-laboratory, labalabas ang pila, nagutok ang hospital. Correct. That's correct, Aksyon Boy. Because ang pundo ni mo is only good for 400, but you are accommodating 750 patients. So, muna bla, for example, sa isa ka panimalay, ang ato budget para sa pamahaw is 100 pesos para sa butanta 7 katawo. I-sakto na siya, meaning na-estimate mo na ng 7. Pero kung may mga bisita, kumutukron na magsulod na 5 kabilog, maparinti yung nag-alabot lang. Maparinti yung nag-alabot? Oo, maparinti yung nag-alabot, nga 5 kabilog, ang budget mo nga hindi ka nakadugang, kita mo na lang kwarta mo. Siyempre, ang 7 nga nagakaon na sufficient gitani, may iba na ng ila share, kaya mapakaon ka sa 5 para sa makaigo ang 12. So, ang ospital, mo na Aksyon Boy. And kung kaysa, naintindihan ta nga ang mga autontay, agreklamo, ilagin na diretso nga magreklamo, kaya dapat i-address ang gobyerno. Pero balikan tang punto, amo na siya, magambal nga bed capacity, it goes with it, the budgetary requirements, the health requirements, the facilities, tanan pa. So muna nga kadamo gid sa reklamo nga bed capacity lang na, kat-trim lang na. Kung i-discuss mo yan nga das Kapehan, amo na kat-trim lang na siya. Kat-trim lang na siya. But in actuality, hindi ginaya mo na. Kaya magambal ka bed capacity, gawa na siya, ga-include na dira ang mga kinanglanon nga ibang Aksyon Boy. Okay. So sa inyong pag-istoryahan kung diyan ka ining aton nga Bacolod City District General Hospital, most probably siguro this would become a law next year. Kaya madasig ko siguro ning proseso kay daw why man isang mig daga-oppose aton ginapangambuyuan Aksyon Boy nga manginlayi siya within the year. Okay. Muna nga ito, pangamuyo, we are hopeful, no, nga manginlayi siya within the year. Kaya grabing need niya subong, Aksyon Boy. Pero may yara na nga kuhan, may site na nga kung muna identify for this? If ever, nga ma-approve na? So far, may mga nagapinanawag na sa akon, nga mga utod ta, nga willing mag-donate sa iladuta. Aksyon Boy. Amuning donate. Donate, yes. So una namiyan ako sini kay at first pag-istorya sa ako sa Department of Health, ang ilambal nga
pwede kong kami ang mapatindog, kami ma-provide the equipments, but inyo lang duta, kay why pundo ang Department of Health for land banking, which is correct. Kasi kung magbuta pa sila pundo for land banking, madelay na daya pinaktuig para ang proseso para muna. Kasi ito pwede nga ikaw mangita duta without any doubts kag kung ano pa singko ako bala sa duta. But that time isipin ka nervous ka man pagkarabla na pila ka hektarya ang ginaglanon nga dutas na. But yung nag-commit ko sa ila kay siling ko ang ako nga vibration kag pagpanumdum nga siling ko I am very sure nga damo gid niya mga utod na disbakolod nga mabulig sa aton with this project. So, although kung isa, pag tapos kung nag-commit, do gina-nervous ka man balagit, hindi mo what if wala may madonate para si Kron. Ibutang karon ang Bacolod City General Hospital. No? But after that, istoryahan na naman sa Department of Health and we've committed to them na kita ang bala for the duta para sa law sabi nga butangan. Damo na gid pinanawag sa akon. No? Damo gid action by. So, ang sitwasyon subong is kung ano kadamo, no? Ano kadako ang donation. According sa DOH with pinakanami gid 2 hectares. 2 hectares. Para nga kuan gid la para may parking ka, hindi maginutok. Then may room for expansion later on. Kayang-kaya na sang mga taga Bacolod nga may maayob lang kuan, may gusto nga makabulig sa Bacolod 2 hectares bilala na sa mga may-ari diri sa Bacolod, no? Anyway, ining naka-istoryahan na pag-istoryahan niyo sa DOH kung may ballpark figure kita kung pila ang budget sini for the construction sa bisa sa construction lang anay kay tila naman ni ang sa kuan mo sa iya sining operating expenses lain naman ang istorya sa construction pa lang sang facility mga may ara kita ballpark figure sila kung mga pila magastos ang DOH. Ang DOH ma-determine Aksyon Boy kaya nag-request ko sa ila na maghimo sang plano and everything kay sila ang mas kaibalo sini no although may ara na sila na standard nga mga estimates but sila ma-determine sini Aksyon Boy no? Okay. So amo na nga gintugyan ko nitanan sa DOH because I know nga mas authority sila when it comes to these things, Aksyon Boy. Pero may kuha na kung may pahayag from DOH kung initial abi mga pila ka bed capacity ang aton nga Bacolod City General Hospital? Well, sa amon nga mga istorya, probably we can start with 100 siguro bed capacity or kung mapadako-dakoan pa, it would be better. No? Kasi we are a highly urbanized city kag muna nga pag-relay nila sa ako ko sige I'm okay with it no we can start with that subject to increase every couple of years no if the need arises Aksyon Boy kay di naman luyag balang mangin white elephant ang ining project although kabalo ko need ni siya so dapat we have to manage it well iti kuan siya ang expense ni grabe mo no meaning ini nga programa sang gobyerno hindi ni siya income generating on gini siya bulig gini siya para sa mga utod nga ma-admit sa hospital Aksyon Boy. Ang ma-cater sini mga taga Bacolod lang? Technically, hindi ka ang isa ka hospital, hindi niya maka-refuse sang kwan mo, sang mga pasyente. Hindi maka-refuse ang pasyente. No, like for example, hindi mo na grupo pwede nga let's say may taga-Talisay ka nagkadto na pa hospital hindi ka mo di taga-Talisay ka mo hindi mo na grupo pwede. Oo. Hindi ka gidya ka refuse, no? But siguro we can come up with a scheme as to kung paano ma-shoulder ang expenses sa mga taga-Bacolod. Okay. So, siguro, makuha na that. Anyway, siguro ang local government makasulod man sa on that aspect, no? Nga makabulig man for that para nga ang mga taga-Bacolod, local government sa Bacolod, pwede I'm sure ang local government sa Bacolod would be a big part sa sining General Hospital. Yes, Aksyon Boy.
Kaya dako gid ang role sang syudad sa bahin sini kasi ang ato niya commitment is mahimuan layi, mapatindog ang structure, mabutangan equipments, and then on the initial stage makabulig ang DOH with the management of the hospital, but i-turn over gini siya sa syudad. Okay. I-turn over ni siya sa syudad because this is a Bacolod City General Hospital. No, this will be owned by the city. No, so ang bintaha, may isa ka facility nga hindi na magasto ang syudad, i-turn over mo, ikaw na lang niya padalagan. Although ang medyo bintaha sini Aksyon Boy kay unlike before nga wala isang universal healthcare law, ang mga utod ta hindi ang usually LGUs ayawan with the overhead expense, no, with the MOOE sa isa ka hospital. But right now, since mara kita universal PhilHealth law, so ang mga kauturan ta are covered by PhilHealth, so ang ma-admit covered na sa PhilHealth. So hindi sila nga expense lang on the part of LGU, may pundo nga magaling sa PhilHealth para shoulder sa national government sa ma-admit ng mga pasyente. Okay. No, amo na da ang bintaha with this Bacolod City General Hospital, unlike before and unlike with any other hospitals na existing or LG hospital na existing Aksyon Boy. Okay. So kung ma-turnover na sa Bacolod, ang operating expenses ni, ang maintenance ni, Bacolod na ni ang magastos na. Yes, Aksyon Boy. No? Okay. Although nga may harag yapon budget from DOH, no? Kaya kung isa mo mahimo ni may budget na gyapon from DOH, of course, sa ibang aspect. Yes, definitely. No, kasi like on our part, Aksyon Boy, the request kami funding for like ang sa aton diri sa Bacolod, no. The request ko funding for Corazon Luxin para sa mga taga Bacolod. Since 2016 pagpungko naton bilang congressman, the average kita pinakanubo siguro 20 million a year na ginapasulod sa Corazon Luxin for medical assistance, meaning ginabulig sa mga utod na dira ablangan admit kag dira ang mga bayaran sa bills. No, mag 20 million a year ka, dako na iyang dako na lang bulig para sa pagpalakat sa ka hospital. And for example, this year ang na-request natin na budget for Corazon Luxin para i-assist natin ng mga kauturan sa Bacolod for medical assistance is about 35 million kung di ko magsala. So, amo na kadako, Aksyon Boy. So, meaning, pwede gid yung CDOH over and above sa gina-request sang congressman during the budget hearing, ipasulod sa hospital. Over and above that, DOH siya, padayo na mag-assist sa mga hospital sa Aksyon. Sige. We are one with you in praying ang kabay pa within this year or early next year ma-approve na ining aton nga Bacolod City the General Hospital, no, kaya kating kadamo gid sa mga benepisyo nimo, kadamo sa nagakinahanglan sini Congressman Greg, no. Makadto ko sa lain nga topiko kong ining anti-terror bill, nangin dako ini nangin controversial ining issue. In fact daw na bakabalo ko gani may nagarally pa to sa nagligad to sa tuwangan sa imong opisina parte to sa upod ninyo boto ninyo pabor sa sining anti-terror bill. Ano gitang madalom sini Kongman sa anti-terror bill nga daw kadamo gid nagaupo sini. Actually, Aksyon Boy, ang number one ang panawag na daan mo. Mga bagang anti-terror, daw kakulubaan. Pero ang kunang tawon mo, ang exacto git sa nga terminolohiya is not anti-terror bill, but it's anti-terrorism
Kung nakasun mo ang isem sa terrorism, terror, klaim mo. Okay. Yun lang. So, dra palang kandaan, kung natawag propaganda-wise, grabe dito eh. Kasi ang tinutuyo ko tani is for terrorism. Ba't yung kuha mo ang isem, hindi mo lang ang terror. Terror, tidak kulubaan to. Anti-terror, di ba? Ka-negative gida kayo. Although, we already have this law. Ang Human Securities Act in 2007. Aksyon Board. Human Securities Act of 2007. Exist na ang Human Securities Act. Ari na niya siya. Pero gindugangan lang mga iba nga provisions? Gindugangan pila ka mga provisions ang amuning anti-terrorism bill. Actually, this emanated from the Senate. Malawig sila nga nag-hearing. Pila ka, I think kundi ko magsala. Last year pa silang sugod hearing sa ang main authors ni was Senator Ping Lacson, President Tito Soto. So sige la sining hearing. Ang intention, although may ang ako niya na boto sini was we voted in the affirmative with reservations. Okay. With reservations because there are some points which we believe should be included either sa amendment sang layi or if not in the consideration sang presidente and or maghimo sang implementing rules and regulations. Kami ari pa ni Aksyon Boy paghimuon nga implementing rules and regulations ang Department of Justice later on. No, so muna ang aton may mga pila ka mga punto kita which we believe kinanglan gid nga i-clarify kag ipasulod, no. But ang purpose ni naturalmente is para sa aton human securities kay kadamo na sa nagtalanabo man ng mga insidente. No, kay mga malka terrorism niya bisan din na partisan kalibutan ginagawa mo pinakahadlokan ni kag dako gid ang kahalitan sa nimo Okay. Sa ako na batian kag nabasahan na sugilanon abe ang pila sa mga concern sa mga nagapamatok sa siyang anti-terrorism bill is base maabuso bla. Like for instance, ining provision nga nagasiling nga ang isa ka suspect, no? Nga terorista kung masuspetsuhan ka nga terorista ka, you can be detained without for 24 days nga ma-detain ka. So in general ang nakita na kon nga ginakadlukan sa aton nga nagapamatok sini is base maabuso ang ining anti-terrorism bill sa aton nga mga otoridad. May mga safety nets kita against abuses sina. Action Boy, ang isa sa punto nga bring up naton kung nga ang nagdihon kita sang aton nga boto with reservations is number one na dapat ma-coincide siya sa aton nga mga existing nga mga layi when it comes sa pag-arestar sa isa ka persona. So dapat kung ano ang rules of court, amo na siyang sundon or i-apply. So nabutang na siya sa akong explanation, Action Boy, no? Ginambal ko gid na siya ang punto mo, ginambal ko gid na siya nga dapat in the drafting of the implementing rules later on, dapat ibutangin na siya. Kaya ang fear sa kalabanan is kung mag-rally ka, kung mag-protest ka, kung maghihimo ka post sa social media, Facebook, sa social media, itag ka lang dayon against policies, itawgon ka na dayon na pwede ka na arestahon, pwede ka na so on and so forth. But klaro mismo sa sining bill na may diretso kag kinamatarong ang isa na magpagwa sa sining sentimento. Clear gid ang provisions about mass gathering, about pagpatigayon sa sentimento. Magina-professional na yan. That is allowed. Ang hindi lang siguro pwede nga magsingitan kada iya sa dalan, kag i-incite mo ang tao nga matipon nga niya
punta ang ina nga building. That is another thing. Pero kung magtindog ka na sa lalang ka magambal ka malang yan na dapat upunihan ta ang ining nga polisiya kay hindi ni maayo para sa ato na pumuluyo. So what's wrong with that? Diretso mo na yan. So wala gali sa kuan, waya ginadumili ang mga gatherings to air your grievances or to air your protest. Why na ginadumili gili? Wala, Aksyon Boy. May specific ina nga provisions gani nga nagmutang ina nga that is protected. That is protected. Tag ang ining hambal lang about tagging, about i-deklarar ka as a terrorist. Ang tagging ni medyo kuan siya medyo critical siya nga talaga. But when you declare someone as a group, as a terrorist group, why siya may makimo siya na kundi korte lang. Okay. Mafile na iya kaso sa korte. So at the end of the day, hindi mo lang gagali siling mga pulis, ang mga siling terorista ka, ang korte gyapon would determine. Hindi, courts will determine. I think the court, ma-file kaya kaso sa korte na ini siya is a terrorist group. May proseso na yan na pagasundon, Aksyon Boy. May process na pagasundon. And then, just like any case, may process na pagasundon. And then, the courts, amuya ang ma-designate. Meaning, itawgon ka as A, B, C, D group, as a terrorist group. So, only the courts can determine, Aksyon Boy. Although, gina-acknowledge, just like any nation, ang mga terrorist group naging designate sa United Nations, Human Security, UNHCR, United Nations Commission Human Security Council, something, kumakala. Kaya may declaration, sila yung Aksyon Boy mo, kung ano nga mga grupo ang mga declare nila nga terrorist. So, gina-acknowledge na isang sining layi. Sining na bill rather, Aksyon Boy. Okay. So, kung isa ikaw ka otoridad, tapos may suspected ka nga, bisan isa lang katao, bisan not even a group, suspectuhan mo siya nga daw terorista siya, hindi siya nimo matawag dahil nga terorista without the court determining kung bala ini siya terorista gid by the acts he has committed. Amo na sa siguro. No, hindi gid kayo pwede kay bukas na iya. Hindi ka katawag. No one and nobody except the courts can determine, can designate a terrorist group. Amo na gid korte lang gid, Aksyon Boy. Ang isa galing sa concern ko, ang ining reglementary period, balangin palawig, 24 hours, ma-detain ka without a case filed, ma-detain ka do kalawig? Ang nabutang dire, although isa na siya sa mga gintang-raise na sa akon na points for reservation, ang ila justification sini, or ila process rather, is once na pag-arrest, pabalon gilayon ang korte. Kabalong korte. Kung hindi ka magpabalo sa korte, that is a violation of the proposed bill. Pabalon ang korte, pabalon ang human rights group, ang human rights. Pabalon gilayon na may ining isa ka persona di pangalastan. Just like, for example, ang dito sa Mindanao bla, atong pagsunog to sang ang bumba sa mga Marawi seeds. Marawi, Marawi seeds. Marawi so, seeds. just like that, kasi pag arestar nimo, ipabalon mo gid gilayon niya ang korte. The court is involved and knows everything since day one. Hindi pwede nga, hindi mo yan makapabalo ang korte. So, amo na siya gali ang on the part sang sining mga nakulbana may mga amuna nga protection man against abuses. Ang nakulbaan di actually nakita ko ang basi abusahan bla sa mga otoridad pero naghambal man gani si Senator Ping Lacson who is the main author sini
Nya kung may pag-abuso nga matabo diri, ma-resign ko ya sa akon nga pwesto. Iti amo nang inambal ni Senator Ping Lacson nga showing si Senator Ping Lacson is kuan siya ng confidential sa sining bill nga iya nga ginpasar nga hindi maabusuhan sa aton nga mga otoridad. And then, wala abot na, Action Boy, joint committee, ida-establisar between the House and Senate. And then, pwede nila mapatawag ang grupo for explanation. Kaya kung may mga reklamo, blind the local level, pwede maka-interfere ang ining joint committee between the House and the Senate because ang Terrorist Council is mandated na maghimo sang report sa Kongreso through this joint committee, Action Board. Okay. Ang imong boto is yes with reservation. So, ang inyo nga mga gina-propose nga idugang dira o dulaon dira, saan na saya saan na saya pamatian? Iga-submitter na part na sa Action Boy, siyang iga-submitter nga records, magpasaka ka na sa presidente, and or sa pagdihon sa implementing rules and regulations na igaimuon sa Department of Justice. Kaya may implementing rules and regulations paning nga pagahimuon if ever na manginlayin siya. Ini gurong implementing rules and regulations ni mga madugo naman ni gurong nga pagtuon ng imuon sini para nga mo na bala ang concern gyapon ma-address ang concern sang aton nga mga pumuluyo regarding sining anti-terrorism bill. Siguro mga madugo man ang implementing rules and regulations. Dira guro masulod na dayang inyo nga mga reservations, ay inyo nga mga suggestions, mga comments ninyo para nga ma-plancha gid mayo ining mga IRR sang sining nga bill, sining nga law kung mga law na. Yes. Definitely. Boy, nako possibility that it will become part of the implementing rules and regulations na pagaymoon. Sige. Kung ang last na lang siguro, last na to, ining manugsugod na klase, manugbukas nga klase, tigabalo kita nga daan, ikaw alin sa una sang konsehal ka pa, sang vice mayor ka sa Bacolod, sa hasta nangin congressman ka, even sang time nga nangin acting mayor ka sang siyudad sa Bacolod, ang education has been on top sa imo nga priorities de para sa mga Bacolod no? Ano ni kung ang comment mo sa kwan man sa ning klase ni magabukas na sa August 24 daw ang aton nga system, ang learning system naton daw damo ga problema? Ang akong sining nga stand from the very start, Action Boy, is we are against face-to-face. No? Pagsugod ko siya way back, I think though, last week of May bala, o 32 of May, may pronouncement na ko, nga siling ko, ako yan, nag-oppose ko sa face-to-face nga form of instruction na pakato ng kabataan sa eskwelahan. And then later on, ginawa na ang mga statements and nag-decider na si Department of Education na why na sang face-to-face. But what they will do is a blended form of instruction. When we say blended, it's either magamit sila online, which is very, very hard, magamit sila computer, or magamit radio, TV, or ang ining mga manual. May mga papel bala nga igapadala sa mga estudyante. So, ang ini, I think, siya, ang ini, as of now, kabalo kita nga damo-damo gid sa mga challenges. Damo-damo sa mga challenges gid ni Action Boy. But probably, siguro, gaan ta tiempo. Amo niya kung nagaan ta tiempo ang Department of Education nga mag-plastar sini, no? Kung ano ang kinahanglan nga suporta, we can provide the support. Kaya ako man lang dialaot, Action Boy, not for anything else. Ako gani isang may mga medyo far out pa gani kung mga idea nga siling ko at that time kung hindi gid man madayon ang pagklase, dapat may continuous lang gyapon na learning nga atong mga kabataan kasi
mga bata, ara lang sa balay mo. So kung wala klase, naturalmente, wala din sila himuon. Payo yung ibang makasara nga bida natin may matudlo sa kabataan, may oras sa ginikanan na mag hatag sang learning. But for 1 year nga, way may ginimong kabataan naton, lain ang generation sa una, lain subong. Sa una nga tempo, wala sang damo ng mga obstruction sa paminsaron sa kabataan. But right now, mental health is really a very critical issue. So nga aton siguro Action Boy is daan sa tempo ang DepEd. Kaya nga kung to siling ko nga bisan wala na lang klase, basta may sige lang yung form of learning ng kabataan coming from DepEd, bisan hindi mo na napag-isipon yung klase. Basta may mga kabataan, talaga sige lang tuon, talaga sige lang andar, ila sining brain, kag may activity, may educational activity lang on a day-to-day basis without risking their health. Amo na at the time ang akong gina-aduso, no? But with this development now nga imo on blended form of learning, let's see what will happen in the next couple of weeks. Kaya nakita subong last week of June, July. So basically, we only have kailangan na days, 54, 60 days. Mga 2 months na lang. 2 months na lang, at magabukas ng klase. Ako ganda mo manangakon kung kay Sling ko, kada ang na-focus kung isa sa paminsaron sa aton nga mga kauturan, ang na-focus sila paminsaron ining kuan mo ining online bala nga klase nga hindi kami sarang, wala kami sang signal, wala kami sang muni, wala kami bakal sang data, wala kami bakal sang gadgets. Dra na focus ang ilang attention mo nga why nila gina-consider nga ang DepEd may mga modules, may mga system nga para sa hindi makasarang bla. Parang ginambal mo bla kay na nga pwede kagidya sang mga printed materials ang padala sa inyo bala. May mga modules ang DepEd which would cater sa kabalo man ng DepEd mo nga hindi tanan makasarang magbakalo sang gadget, hindi tanan may access sa internet connection. So may mga modules na siya nga which would also mahatag chance sa kay gyud na opportunity si mo bata nga makasigi eskwela. Hindi lang ta mag-focus sa sining online bala kag sa sining ang problema parte sa online education kay may iban pa nga module ang DepEd para maka-cater sa mga kabataan nga wala sang ikasarang financially sa sining mga gadgets bala ko. Yes, Titi, kung piliton mo na kung nga mag-unlang, nagiging mo yan. Imposible na Action Boy. Hindi na mo nga krisis, subong nagpalibog galing ka lang ng mga kauturan ta, bakton mo pa Android, bakton mo pa laptop. Imposible na yan. Kasi mismo mga teachers ta, hindi man mo na ang kadamo, ang may mga kaugalingon, ng mga technical support, di ba? Pipila man sila kabilog ang wala ang ila may mga laptop at everything. Muna ba medyo pulubod lagi. So probably hindi ka piliton ang online. Joy nga blended. Whatever is suitable and applicable, amon ang aton nga himuon. Basta ang ako na may continuous form of learning lang yan momentarily ang atong kabataan while we are under this pandemic. Although ang ibang lagambal, ito Chimpugira, way man klase. Diba? Chimpugira daw lamang klase to. No? Way man klase. Okay man ang mga tao. That is correct. But ang aton subong we are in a different time frame, meaning way gapanago yung mga tao. Diba? Unlike sa Chipugira nga gapinalago ko dito. Subong wala, ari lang kita sa aton ng mga puluyan. We are faced with the same day-to-day atmosphere. Pumalin siyang una, tub-tub, subong. Ang only difference lang is hindi pwede kagwa sa puluyan ang mga kabataan tungod sang health risk na malatnan sang COVID. So probably ako supportad ko sang continuous learning na paghimuon sang Department of Education. But we observe first kung ano kitang ilang announcement the next couple of weeks.
Sige. Okay. With that, kung salamat gid sa imong time nga ginatag diri sa aton. Thank you very much for those information. Kag good luck ka. May nagasiling diri ka may nag-comment diri niya kabay pa madayon ginang ospital na kay kun di na madayon gani na himo naman na issue sa mga kontra sa 2022 mo. Nya ni ko daw madayon. Ni ko din maniguro pa politika ang ospital ang serbisyo man niya. Anyway, amo gani kasi ang pag-insalo sa katanan bala politika lang politika no hindi nga mga butang hindi niya kunang pa kundi this is a very urgent service nga kinanglanon sa pamuluyo at this point in time which is health. Sa panahon gani subong nga wala ta na pamulitika galing kay iba nato kulturan nang gabantay sila mo gabantay kidar ba kinahanglan di sila nga ang problema sa mga natubang naton COVID yun natubang ta subong ilang na problema kung paano matirang kontra nila sa politika o hindi amo blaw. Galing sige amo na. Anyway, kung salamat good for our time. Thank you and we hope and we wish you luck sa sining aton nga mga kuan nga mga endeavors nga ginahimo nimo subong for the people of Bacolod. Congressman Greg Gasadaya. Salamat gid Aksyon Boy, salamat sa inyo sa Aksyon Radio sa paghatag man sa aton sang oras no at least maka-apastar kita sa mga programa para sa aton sa mga kauturan no kagluyag naton liwat itahibalok Aksyon Boy nga ang opisina bukas gid gyapon no sa sining COVID-19 since March at subong wala kami wala siyang kiling holiday but ga-implement kami sang mga safety measures para maproteksyonan ang atong sining mga kauturan nga nagatagtudra no with social distancing mga equipment kagin pabutang dira para at least maproteksyonan sila at maproteksyonan man ang aton ng mga staff no so bukas po ng office Aksyon Boy for any help na kinahanglan sa atong sining mga kauturan. Sige. So good morning Kong, salamat. Mga Aksyon, Congressman Greg Gasadaya sa Lone District sa Bacolod, kagini nga aton nga pagpangalagad dindulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sa may mga diabetes, kung gusto niyo magpangape, ining sugar-free nga variants kay nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sang blood sugar, so pwede kagid sa sining variants sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nagabulig boost sa atong memory, nagatinlo sa atong colon o kung tinaay, likaw kita sa colon cancer. Isa pa sa atong gina-recommend sa inyo, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amula ni siya nag-isanon nga black coffee in the market today nga may ara iya nga mangustin. Di ka bala naman kamo sa healing properties ang mangustin kadamo-damo. So ining black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee, makapanubo sang risgo nga matapigan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo sang risgo nga matapigan kita sang diabetes, nami pa ni siya sa aton nga atay, nagapabakod sa aton nga immune system, tinlo sa aton colon o kung tinae, no? So be fit, be smart and be healthy. Maginom kita sang Dr. Alfred's Green Coffee kaysa Dr. Alfred's Green Coffee kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. May kape ka na, healthy ka pa. Good morning sa kay Eboy Pastidio sa may La Castellana. Sa pamilya ko sa Castellana, inatamyaw lang. Teresa Linaha Kayaw, classmate ko Lilian Bermudez, mga classmates ko din sila no. Good morning sa inyo. Sa kay Uchida Haruka, Sally Condes, tamyaw lang ko sa Hagimet sa Calvario Hills, family Alsa kag Condes. No, good morning. Sa kay Julio Soles, good morning. Joy ang Ogdamin. May agaman na inatamyaw gali si Ma'am Josephine Gatso. Josephine Gatso, good morning. Kay Joy Ann. Ang kapanamyaw ko na si Joy Ann. Helen Huasna, Vincent Dominic Shinobi sa Molde. Ambal niya dapat may free laboratory testing, free COVID-19 mass testing ang PhilHealth. Jocelyn Arisivita Olak, Rafael Caceres, Mang Aga, Wilson Tehedor, kag Uchida Haruka, good morning. Mga ka-aksyon, isa naman kay edisyon sa atong sining kapihan sa aksyon ang inaamon yung dala sa inyo. Nangingkaupo natin si Lone District Congressman Bacolod Lone District Congressman Greg Gasadaya. Tubtub sa masunod nga Domingo, dirigyapon sa atong pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Upod sa ilagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.